Ang iban sa aton, pinsar nila ang diabetes ang bangod lang gid sa ginakaon nga tamis. Wala ta makahibalo nga ang diabetes ang pwede resulta sa stress, kulang sa tulog kag pati problema sa relasyon mo sa iban nga tawo. Ang diabetes ang pagsaka sa blood glucose o blood sugar nga nagaresulta sa komplikasyon. Ang pagsaka sang blood glucose ang pwede bangod man sang iban pagid nga mga diferensya sa imong lawas. Isa ka rason is pancreatic failure, no, or deficiency of pancreas, no? Not necessarily failure but deficiency of secreting insulin. Isa na siya sa mga way ng isa ka tawo nga diabetes. Pero it's not only the problem. Okay. Another problem is because of excess weight, no, naghalapaw, obesity, overweight. The body finds it difficult to absorb the glucose. So we call that insulin resistance. So makabudlayan ang lawas mag-absorb ng glucose, so gastay na da siya dugay actually sa imong blood vessel. Pwede man nga ang kidney mo wala naga-excrete sang sobra nga sugar. Pwede man nga ang imo liver naga-produce sang glucose samtang nagakatulog ka. Pila lang ini sa mga rason sang diabetes pero ang pinaka-common sa tanan, genetic. It's either both parents ang diabetic o kung isa lang sa ila. Nanay si tatay ha. So particularly imo gid nga ascendant, no. Si bay ilang dani si tita kag si tito. Si tatay gid kag si nanay diabeticon, you have the probability nga maging hindi diabetic 30%. 30 ang hindi. Ang hindi. So you can actually just be creative and know that 70% you might be a diabetic, but there is a 30% chance. How about isa lang ya ka-parent, no? So kung isa lang ka-parent, whether mother or father, 40% ang probability nga maging diabetic ka. Kung pala soft drinks ka, kag palakaon man na sang tamis, hindi ina magadala sa imo sang diabetes. Simptomas na ina nga diabetic ka. Ang problema nila is ang kalamay hindi bala magsulod sa muscle. Ti ang muscle ta ang iya na nga pagkaon glucose. So gutom sa permi. So bisan damo-damo ka na glucose sa imo nga blood vessel, ara lang gid sa Japon niya sa sagwa kay hindi sa mapasulod. So ang tendency is mangita tamis. Na, so amuna ang ga-explain sang behavior sa mga diabetic nga gusto nila tamis kay kapangita sa pagkaon. Inabangod nga nagatinir na sa imong blood vessel ang imong blood sugar. Dira na nagasugod ang komplikasyon. Pwede ka makakuha sa komplikasyon sa mata. Pwede ka mabulag kag hindi na mabalik pang imong pananawan. Naganam ang imong mga kamot kag tiil nga dumi nagatuslok nga dagom. Dugay-dugay, pati digestion mo apektado na. Permi ka lang daw busog kag daw hindi ka matunawan. Mas malala, pwede ini mag-develop sa stroke kag heart attack. Pwede niya man i-block ang imong blood vessel sa tiil nga mahimo magresulta sa pagkautod sini. Kag ang pinaka-common sa tanan nga komplikasyon, kidney failure. So isa sa mga top causes actually sa kidney failure. We call that diabetic neuropathy. So ang pinaka-earliest sinang assign kung kaisa sa laboratory mo lang na makita, nubo creatinine mo. Tiyan banal, nubo pando creatinine ko. Tinga paano may kidney problem ko. Kung diabetic ka, kag nubo creatinine mo, it means ga-overwork si kidney para pagbaon ang kalamay. So more than 100% ang function niya. Kabaluman ta nga ang isa ka engine sang salakyan, konsigihon mo bera dugay-dugay mapalya na. Ang kidney amo mana. Ang diabetes hindi na madula, pero pwede pa ini ma-manage. It cannot be cured, but it could be controlled. Okay, hapos dumdumon, letter C, no? It cannot be cured, but it can be controlled. And the complications can be minimized actually. So sa mo kuning discussion, diri mo ma-realize nga diabetes is not all about sugar. Yes. No, it's a multi-system disease that needs to be assessed properly. Gani kinahanglan sa mga tests para ma-assess kung diabetic na o kung hindi pa. Sa makaduha ka beses nga fasting blood sugar mo nga masobra sa 125, diabetic ka na. Kung ang imo nga RBS more than 200, diabetic ka naman. Grabe ka magkaon pero niwang ka. Grabe ka mangi kag permi ka lang ginauhaw. Mga common ina nga symptoms ng diabetes. Pero may mga hindi common man nga mga symptoms. Wala ka permi sang energy kag nagaluya ka.
Hindi quality ang imo nga tulog. Kung pabugtaw mo pagkaaga, bisan 8 hours of sleep, tuyo ka sa gihapon kag ginakapoy. Mahimo mga senyales man ina sang diabetes. Ang stress, mahimo man nga mag-contribute diri. Kag ang pag-ugtas mo sa iban nga tawo, makapataas magani sang imo nga blood sugar. Lain niya ang stress center. Kung may nainitan ka nga tao, pwede magsaka blood sugar mo. Yes. So I always advise them there are 3 things you can do with people. If you don't like them, you could always, go away from them. But if you cannot go away from them, pwede mo sila agwantahon. But at a very minimum interaction. Pero kung hindi mo gid sila makuha sa kabuhi mo, batunon mo na lang gidya nga ara na sila and do something that will minimize your stress sa ila. Siyempre, for example, bata mo, asawa mo siyang source ng stress. Alang-alang kakason mo na sila. Boss mo Ang munang dako, munang dako ang problema. But as a doctor, you need to deal with that. Gani samtang temprano pa, dapat mahibaluan mo na kung bala nagasaka ng imong blood sugar. Sa Riverside Medical Center, may mga test nga ginahimo para sa blood sugar. Mayroon kami test for risk assessment, monitoring, diagnostic. So, mga test na siyang usual ginagamit or gina-request sa mga doctors to assess whether or not the patient is at risk or do have diabetes. So, start na siya permay sa random blood sugar, yan, fasting blood sugar, partner with cholesterol or lipid profile. Tapos, to check the average blood glucose levels, gina-requestan man sila sa glycohemoglobin. So, muna siya ang daw mga main test or common test nga gina-request ang doctor to assess. Kag may packages nga available para hindi ka matamaan sa gasto, makakinot kaya. Mga basic, imong CBC, SGPT for liver, creatinine for kidney, fasting blood sugar, kag amo tong ginabako kag ginang lipid profile. So for our laboratory, we have the budget health package. Ang as na-mention ko man before, this is a newly devised package na mas affordable bala para sa mga clients nga hindi sila nga pagkahambal Riverside mahal na dayon. So we have packages, all they have to do is to inquire, magkadto sila for assessment or kung magkadto sila to avail the services, they can actually really inquire about packages nga pwede nila ba-avail for as low as 1,600 atong mga tests nga gin-mention ko. Pinaagi sini, mas screen na kag ma-monitor ang disease activity kag makahatag sang peace of mind sa pasyente kung okay siya o kung hindi. Kung ma-diagnose ka nga diabetic, forever na ina. Kinahanglan mo na sang maintenance nga medicine. Hindi pareho sa iban nga mga balatian nga sinemana o kung inadlaw lang nga pagbulong, maayo lang. Ang diabetes, mentras tanto, naga-inom ka sang bulong. Gani ang iban, nagaka-depress. Imagine na bala, nagkadto ka sa clinic sa ini nga aga, kagambalan ka sang doktor that you have a condition that takes years of your life that you need to take this medication. I mean, that's kung di ka naman depressed, ambot lang. Imagine na bala, okay lang bala ka sa doktor 2 weeks. Anti-acid, no? O omeprazole, madula ng sakit sa tiyan mo. Okay lang na, pero bala ka sa doktor mo nga, sir, ma'am, you have hypertension, you have diabetes, you need to take this for life. Pwede talang na may bana, kung di na pwede makakas. Kung wala ka pa sang diabetes, pwede pa ina mapunggan. Kung diabetic na, pwede ina ma-minimize o kung mapunggan ang komplikasyon. Depende sa imo kung paano ang imo nga lifestyle kag kung paano ka nagapanggawi. For inquiries, pati sa mga tests nga available, tawagan na nga ang numero sa inyong screen.